Mayong hapon sa ato mga pinalangga nga mga tagpalamati. Kamusta nga aton nga mga ka-aksyon sa Lunes man nga edisyon sang This is My Life. Lunes, temporaryo na anay ninyo nga mangin kaupod ini si Inday Ann. Kay may ara lang sang importante man nga ginhikot si Tita Will masugaton. So sa siniya nga adlaw, Mayo 30, 2022. Kamusta mga ka-aksyon naton nga ang iban ti masako ilabi na basta adlaw isang Lunes kadamo sa mga ginakabisihan back to business kumbaga. So sige, while naga paurok-urok ba kung sa term ni Action Eric Magbanwa, di ba? Nga nagapamati kamo dira, no? While nagaobra, so stay put lang kamo dira. Kaya itry naton nga malingaw kamo. Malingaw kamo sa pilay ka mga gin-preparar kuman, no, para sa aton iya mga ka-aksyon. Bantayan naton ang isa iya ka sulat karon nga ginpadala man diri sa kay Tita Wilma, and also ang iban, no, nga ginahulat-hulat ang ila iya nga mga horoscope. Kag iban pa sa karon nga mga report, no, from the news center sang Action Radio Bacolod. I-share ta ina kung may ara sang oras. Aga syempre isa ini ka mga information lang gid. Unahon ko na lang ini. Kaya nagpagwa na sang advisory ang pila ka mga fuel company epektibo las 6 sang aga, buwas Mayo 31, 2022. May ara naman sang pagkambyo, no, sa presyo yasang diesel kag gasolina. Nanay kay i-check naton ang record, no, from the national news. Ining updated sa karon iya nga report nahanungod sa mga presyo naman, panibag-o nga presyo para iya sa aton nga mga motorista nga ti subo-subo man kay ti dugang naman nga saka, no, saka or nubo ini sa presyo sang gatong. So unahon naton ang iya sang presyo sang gasolina sa kada litro, no, panubo ini sang piso kag 70 sentimos or 1 peso and 70 centavos. Ang diesel may pagsaka, no? May pagsaka sa piso kag 20 sentimos. Ang kerosene naman may ara sang araman, pagsaka man, bao kadako nako gid sino, 2 ka pesos kag 45 sentimos, no? Muni ang pila sa karon iyang panibag-o naman nga changes sa presyo sang diesel, gasolina kag sang kerosene buwas ina nga adlaw. Ang iban wala na sila nga nagapatuman at exactly 6 a.m. Ang iban is 8:01 or ang iban pag ang mga fuel company is 4 p.m. na iban pagid 12:01. So basta ang sure dira ya is every Tuesday dira sila naga-implement sang panibag-o yang nga presyo, panibag-o nga presyo sang gatong. So amo nang mga balantayan naton, kasi bala matingala ka, ay kamahal naman sang presyo. Wala ta may mahimo. Wala kita sa may mahimo kay ti subong amat-amat palanggid nga daan. Naga-adjust pa man daan ang aton nga administration. So hopefully no, mahatagan ni sang solusyon kag bisan pa paano bala mabalik sa inang kasarangan ang presyo, no, na hindi lang ang sa presyo sang gasolina, presyo sang diesel and kerosene, kundi presyo pagid sa mga nagapanguna nga mga balaklon. Okay, isa lang na ganing magsaka, apektado gid ang palangabuhian sang every person kay ti
dra man kita naga-adjust mo. Kung uron tuhan lang ang imo yang sweldo, na may nagpasaka dira, adjust ka naman, apektuhan ang imo yang daily living. So, sige. Action Radio Philippine Standard Time, 1:51 na kita. Doon mo ni ang pinakadako nga news naton sa subong nga adlaw kay syempre no, inform ta na daan naton mga kaaksyon kay para bala pakadto ka mo sa gasolinahan magpakadto ka mo sa gasolinahan hindi na ka mo magpaningala nga nagsaka na do kagapon kay kagapon ti amo na tong last day subong may bag-o naman nga presyo na. Sige. Sa mga ka-action naton nga nag-monitor via Facebook Live. Na, relax lang kamo dra kay dugay-dugay pang tamyawon ta lang kamo. Kag sa mga ka-action man naton nga nag-monitor sila tag sa Transistor Radio, mayong hapon dira sa inyo. Kag mayo lang nga pag monitor. So, sige. Di ko na ni palawigon. Kaya medyo limitado lang aton nga oras. That's why nga isa diriya ka sulat karon nga ginpadala sa kay Tita Wilma ang akon iya nga pagabasahon. Di na di siya. Kabulay. Okay. Hindi ko siya makitaan action names. Mabulay kung lain-lain ang are siya. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, I love you. Okay, ang ato ni saya ka letter sender sa subong nga hapon, isa ka babae. Nagpatawag lamang ini siya sa kay Susan. Kagang sulat ni Susan nagasiling. Dear Tita Wilma, mayong hapon sa imo kag sa tanan nga naga-monitor sa imo programa ang This Is My Life. Tita We, tawga lamang ako kay Susan. Abi mo tita, hindi ko man kuntani luyag nga pauntaton ang akon iya nga bana sa pag-deliver. Di ba familiar kita sinisang nag-uso subong nga mga food delivery? Di ko na inim ang mga diri sa aton. Pero for sure familiar kita, di ba? Nag-uso ni bala tungod man sa ECQ that time. Ang mga tao is napilitan na lang nga magpa-deliver sa ilayatag sa mga puloy-an or sa ilaman nga trabaho. So amo ni ang pambukad pambungad iya nga istorya sang aton nga letter sender nga si Susan. Tita We, ang natabo na balitaan ko nga ang akon man nga tupad balay. Kag tubo-tubo ko man bala before.
nga isa man ka delivery driver, nagbulagay sila Tita We. Ang rason is third party. Sang mahibaluan ko, given man tita nga ti isa man ka delivery rider, ang akon nga bana, baw siya man ang akon iya nga napautwasan. Abi mo tita nang ibabaw ang pagduda kag pagpangimon sa akon. Ang siling ang nagsulod sa ako niya kaisipan, ang posibilidad bala Tita We nga wala na lang ko kahibalo, may ginatago na siya gali sa akon, kag magsiling na lang sa ulihi nga may iban na siya nga babae. Umpisa sadto tita, pero hindi na ako makauntat sang halay pahanumdum sa iya. Bisan ako Tita We, naluoy man ako sa akon nga bana. Tungod ang natabo daw pati siya nadalahig sa isyu sang akon siniya nga tupad balay nga nagbulagay sila sang iya nga asawa. May ara pa best Tita We, naging paandaman ko ang akon iya nga bana nga utdan ko sang ano ning term kinatawo. Kung mahibaluan ko nga may ara siya sang ginatago, kaangay sa nga na-discover kag di na-report sa hibaluan ko nga nahimo sang akon iya nga tupad balay. Tita We, tubtob na lamang diri ang akong sulat, ang tagpadala, Susan. Okay, amoyad to ang sulat ni Susan. Sana ko na kayo home. Kabudlay galit na kung mangibabaw ang pagpangimon, pagduda, bisan wala pa nahimo sa himo iya nga bana, nabatian mo lang itong ginhimo sa iban, pati ikaw ma-judge ka man sa imo iya nga bana. Ano ka sakit ba siya no? Pero anyway, may mga sitwasyon gid nga nagakatabo ina. Ako hindi pa manggid ko silinggin nga tawag na nang sa kaangay sinibang mga situation. That's why nga hulato naton. Ang ihatag man ni Tita Wilma nga advice. Kaya kung daw ako lang, nagabasa ko, hindi ko mapungkat, makakadlaw. Pasensya. Tao lang. Well, anyway, sa mga ka-aksyon naton, mga mag-asawa, feel free sa pagpadala sang inyo yang mahatag man nga advice sa aton nga letter sender sa kay Susan. Pwede ka mo kapadala sa aton iya sa Facebook page sa Aksyon Radyo Bacolod. Naga-live kita subong, or pwede man sa aton nga text hotline sa 0963-7570874. Sa liwat, 0963-7570874. Hindi lang magtawag ha, text lang. Amo na ayo ni Inday Ana.
Action Radyo Philippine Standard Time, alas 2:01 na kita. So, sige, diri ka taanay sa pagbasa, no? Sang mahatag iya nga advice ni Tita We sa aton letter sender sa kay Susan. Mayong hapon sa imo, Susan. Baw, di man paghimuan na. Kung pwede palang untata na ina. Unfair para sa imo iya nga bana kay wala man siya maging himo nga malain. Kung ikaw mismo kahibalo ikaw nga palangga kasing imo iya nga bana, hindi man na siguro mahimo niya nga magpangbabayi. Una, Susan, ang pagpambabayi, gasto. Tuod man. Bisan gani sa mga example na mga nobyahanay. Gasto, di ba? Ikaduha, mabudlay na taguon. Kay kadamo sang ang uso ni subong nga term, marites sa palibot ninyo. Ang ikatatlo, ang atensyon kag paghatag man syempre palangga yara sa inyo pamilya. So kung pwede palang, Susan, hindi na paghalay kulita dira ang imo yang nga bana. Kag basi kung kaisa nga daan amo pa ni ang ginahalinan kay tungod niya ginasunlog mo sa basi himuon niya na lang. Pero kabay nga hindi lang, ha? Ang mas maayo, Susan, ipakita ang pagpalangga mo sa imo yang nga bana para hindi siya magpangita sang iban. Ipakita kung daw ano mo siya ka palangga, like sa preparar sang pagkaon, pagpreparar sang kung ano pa dira nga ulubrahon sang isa iya ka asawa, balang manamian man ang imo iya nga bana pagpulit niya halin sa trabaho, makitaan niya nga to do effort ang iya nga asawa. Kag syempre, tungod uso subong nga daw bisan diin ka lang. Kung may nakatutok sa imo iya nga camera, hindi galing iya nga literal nga camera. So, if pwede lang, Susan, hindi ka dapat magpa-apekto sa mga sa mga pangabuhi man sang iban iya nga tawo or sa mga nakapalibot bala sa imo. Kumbaga, mind your own business. Ariho, by the way, thank you so much kay Tita We sa imo man iya nga nahatag nga advice sa aton letter sender. Ay nagpadala diri halin sa kay 1757. Away indayan para sa sender. Ang himuon niya, panilagan niya ang iya nga bana kag mapamatud-an niya nga may ginhimo gid pwede buka budlay man lasuhan gid kay ininit. Kasakit man na oy. May marka gid na karon. Halin naman niya kay 6587. Kay Susan ko, no? Hindi ka magpangduha-duha, no? Sa imo iya nga bana. Sige, amo na ang ilaya nga mahatag nga advice. Si Ma'am Virgie Olpindang hambalya ma-advise ko lang indayan nga hindi magpati-pati sa mga marites. Kag dapat panilagan niya gid anay ang iya bana, hindi siya magpati sa mga marites nga ina, kaya muna ang makaguba sa inyo nga pangabuhi. Kag de paraha ang imo iya nga bana nga may pagpalangga. Nan. Salamat kid Ma'am Virgie Olpinda. Si Sir Rufino Era Gabino, baya sa sender, bali hindi magpati sa hambal sa mga nabatian, kundi
on the act gidya. Sakto man, may point si sir, diba? Dapat mapati ka lang kung ikaw ya mismo ang nakakita. Ikaw ya mismo ang witness kung ginhimo gid man sa imo nga bana. Pero kung wala, tidak saya paghilabti. Nga gindalahig mo sa iya. So pareho lang na sa nga wala saya freedom to explain or to defend sa iya kaugalingon. Alas 2:07 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Amo yadto ang aton letter sender. Kag salamat man sa mga ka-action naton nga nag-participate, nagpadala sa ilang mga advice sa diri sa aton text hotline kag via Facebook Live. Sa akon nga pagpanumbalik, standby sa aton nga mga ka-action para sa aton first part sang horoscope. Tandaan nanay naton. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa action tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Action Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa.
Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sinig nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dore Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Bangod Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, kag ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic iban damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Kag pabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon lang inyo kaupod ini si Indayan. So sa mga ka-aksyon naton nga nagpadala diri sang ilang mga greetings sa kay Sir Jory ni Pomoseno mayong hapon. O si VJ Apasible nagapanguna gid ho. Salamat gid sa greetings. Kulot ako Hemeno. Shout out ko no sa kay Bonjour Amar nga nagaihaw kanding. Sa kay si Paribia Jonathan, salamat gid sa pagbanamyaw. Kay kagawad Joe Mandal, Kavisma team headed sang midwife nila nga si Tita Luna Mandal. Kag mga mapisan nga mga BHW, hamhalin ina kay VJ Apasible. Sa diini nga area, sige sa kay Ma'am Dalisa Vigno, mayong hapon man, nagapa-thank you siya sa Action Radio, sa vitamins ko nga na batuan, dira sa may magsungay. Sige, salamat. Ma'am Rochelle Fulgencio Susana, mayong hapon man.
So this time, diri kita iya sa aton nga horoscope, no? Sa subong man nga adlaw. Adlaw kita iya sang Lunes, Mayo 30, tuig 2022. Okay, antes man gali, no? Sa aton iyang horoscope, diri kita anay. Okay, happy birthday sa aton tanan iya nga naga celebrate, no, sa kaadlawan. Happy birthday to myself. Happy birthday sa akon man nga magulang kay manang Nabin Indonelia. Ay, lain nagli apelyado subong. Nabin Indonelia Bituon. Happy birthday. Hag sa iban pagid naton nga mga ka-action nga naga-monitor, nga naga-celebrate sa inyong kaadlawan. No, dungan man sa akon. Kay nang Sheila Elera, birthday man niya subong. Buwas. Birthday sang mama ni Besh Moria ni Kirao. Buwas iya nga birthday. So, sige, sa mga ka-action naton sa liwat nga nag-celebrate sa inyong kaadlawan, happy birthday. Diri na kita sa aton nga horoscope sa subong nga adlaw Lunes, Mayo 30, tuig 2022. Unahon nato ng mga Gemini na tawo Mayo 21 tubtob Hunyo 21. Gemini, madamo ang maka-notisya isang pagbag-o, pagbag-o sa imo yang batasan. Hindi magpasobra kung makabaton sang swerte. Kay kung kaisa, makabaton ka na gani, kag nagdako imo ulo, wow, do ka dasig langgid sang pagbawi man sina sa imo. Sa mga Gemini, kung nagaplano ka dira negosyo, tun isang maayo. Kay para iya hindi ka magbalik-balik or hindi ka bala manugon sa oras kag panahon nga ginhatag mo dira. Sa mga Gemini, lucky numbers 6, 15, 26, and 41. Pink is your lucky color. Para sa mga Cancer, Hunyo 22 to Hulyo 22. Sa mga Cancer, kung maara ka dira sa mga ginatrabaho subong, mga physical ba nga mga activities, ay ginaugyunan ina sang panahon. Pero, kung may ara ka dira sa mga palaisipan, hindi gid pagpatami. Mga mabugat ba nga mga pilinsaron, mga problema abi. Okay, basi bala sa sobra dira nimo ka pamensa. Wala mo na notisyahan, wala ka gali kakaon. May tendency sina maapektuhan imo ikayong lawas. Sa mga Cancer, lucky numbers 8, 10, 16, and 33. Indigo is your lucky color. Para naman sa mga Leo, Hulyo 23 to Agosto 22. Ang mga Leo, ang marami balang personalidad. Makaganyat inaasang madamo nga mga abyan. Ilabi na sa mga makadayaw sa imo. Pero kung may mga tao yang maghalay dira sang panghagad pero lain balang plano para pakalainon ikaw, mas maayo nga balibari na lang. Kung nalantaw mo nga dumabutang na sa kapahamakan ng imo kaugalingon, mas better nga likaw na lang.
Sa mga Leo, lucky number 7, 20, 37, and 39. Orange is your lucky color. Para sa mga Virgo na tao, Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Kung sa pagpati nimo nga hindi husto ang sabat dira sa mga to kadamo. Sa nagapangaluyag si imo, hindi pagdali mas maayong maghatag kada na isang panahon kay mamudlay man kun ka isang kung may ara pagid man bi sa imo self nga naga-doubt ka iya. Amo nang pinaka best is paminsaron mo anay antes ikaw magdesisyon. Sa mga Virgo dira, lucky numbers 24, 27, 43, and 39. Green is your lucky color. Para naman sa mga Libra na tao, Setyembre 24, tubtob Oktobre 23. Sa mga Libra, labi na gid sa mga may ginapangaluyagan, meaning lalaki, Sa mga Libra, kung may ara ka dira sa ginapangaluyagan, hindi ka magsalig nga sabton kaniya. Dapat may ara gid sang porsyento ang medyo gamay nga pagduda kung sabton kaniya ayan or hindi. Hindi sobra ka confident kay wala ka kahibalo, basig madamo kaya sang kaagaw. Basta ang mapanugyan lang sa imo, ipakita kung sino ikaw. Hindi ka dra yang ang tawag na pakita mo nga kuno abi amo ning imo nga pamatasan. Mas better ipakita kung sino ikaw. Sa mga Libra, lucky numbers 8, 13, 25, and 36. Blue is your lucky color. Para naman sa mga Scorpio, na tawo Oktobre 24, tubtob Nobyembre 22. Scorpio, hindi na padako apa ang imo yang or ang away ninyo sang imo dra yang mahal sa kabuhi. Para hindi magresulta sa malawig man nga wala sa pakanay. Isa lang kamo kabalay, wala kamo sa pakanay. Tiisin una na maistoryahanay. Ang subay. Pati sa mga Scorpio, lucky numbers 18, 26, 36, and 42. Ocean blue is your lucky color. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 2:29 na kita. Amo yato ang first part sa aton iya nga horoscope sa subong nga hapon. Standby sa aton nga mga ka-aksyon sa akon nga panumbalik. Diri kita sa second part man sa aton horoscope. Okay, ato na na Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon.
Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangay
isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kagiban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And pabalik diri sa aton programa, This is My Life. Si Ma'am Teresa Tres Reyes, sa may nagapamati sila kuno sa may patag sa Silay City Hall. Sige, thank you so much good Ma'am Teresa kag sa tanan nga naga-monitor dra sa mga kaupod nimo sa City Hall sa Barangay Patag. Sa kay Ma'am Deleza Vino, monitor sila ho sa cafe ni Mitoy. Sige, sa Purok Sigay Magsungay, Singkang Airport. Okay. Si Ma'am Cathy Ver, salamat. Michelle Sayo Gimiroy. Tamiyaw niya lang kuno si Chalvin Gimiroy kag Emerald Gimiroy nga nagapamati man. Salamat. Si Ma'am Inday Blaza, salamat man sa pag-monitor. Always ganiya naga-monitor si Ma'am Virgil Alpinda. Sige. Mga friends siya ni Dra sa Salin Homes. Si Ma'am Thelma Igiko, Ma'am Lydia Bibing, Jennifer Mercy, and Rosita Villaruel sa Estefania. Sige. Thank you so much, Gid. And Ma'am Ana Sinoro, mayong hapon man. Okay, Jovi Munares, good afternoon. Kag kay Angela Gayondato Castillo, mayong hapon man. Si Dennis Richard Tibor Roma, mayong hapon. Kag salamat man sa greetings. Okay.
Sige, si Ma'am Elizabeth Gamala. Salamat gid Ma'am Elizabeth now for your message, no? Birthday message ni mo. Okay, alas 2:41 na kita. Sugpunan ko na ang mga nabilin pa naton iyang mga horoscope sa subong nga hapon. Sa iluhan nato ng mga Sagittarius, mga natawo Nobyembre 23 tubtob Desyembre 21. Sagittarius, dumiyara dira sang problema nga do kalawig na nga ligin, no? Do naga-apekto sa imo yang mga ulubrahon. Pero ila karon ang mahatagan sang kasulbaran. Sagittarius, pasalamatan ang imo dira yang mahal sa kabuhi. Sagid pakita man nga effort. Hindi lang subong ha, kundi everyday nga effort. Sa mga Sagittarius, lucky numbers 17, 24, 31, and 38. Violet is your lucky color. Para naman sa mga Capricorn, Desyembre 22 to Enero 19. Aba, si Capricorn, may isa ya ka relasyon nga mabuo sa to nga ninyo sang imo ya kaupod sa trabaho. Bagay, kung single ka mo, pareho. Muna ha, single lang, hindi double. Pati kung pareho lang man ka mo tuod, nga wala na sang, anong tawag na? Hindi blayo pamilyado. Why not, diba? Sa mga Capricorn, lucky numbers 16, 27, 35, and 41. Magenta is your lucky color. Para naman sa mga Aquarius na tao, Enero 20, tubto Pebrero 18. Aquarius, hindi pag-ipangibabaw ang kainit sang ulo sa pag-atubang dira sa mga problema. Kay man, lapit sinati, wala kagida sang tsansa nga makapangita iya sang maayong nga solusyon. Kay man kung nagapangibabaw gani ang kainit sa ulo, wala kagina sang mapamensar nga positibo man nga desisyon. Sa mga Aquarius, lucky number 16, 25, 38, and 42. Fuchsia is your lucky color. Sa mga Pisces naman, mga natawo Pebrero 19, tubtob Marso 20. Pisces, hindi lang maglain ng buot kung hindi matuman ang isa iya ka promesa. Hibalua ang rason antes magdesisyon. Mga bagay kung kaisa nga do hindi malikawan, may time pa nga ulihi pa ang papangayo nila sa pasensya, pero pamakuta danay, no? Kung nga anong natabo nga wala na dayon. Hindi ka dre basta magsiling na lang hindi mo siguro pagpalangga kaya nga wala mo naging tuman. Hindi na iya, diba? Sige, sa mga Pisces, lucky number 12, 14, 33, and 41. Brown is your lucky color. Para naman sa mga Aries. Sa mga Aries na tawo, Marso 21, tubtob Abril 19. Aries, magpagkatawhay. Kung hindi mahangpan, sa mga Aries, no, kinahanglan magkalma ikaw. Kung may ara ka sang
hindi pag-insyendihanay, hindi paghangpanay sa imo dira mga kaupod or sa imo man mga abyan. Or kung sisin-o dira nga mga tawo nga close sa imo. Nga gulpi lang bala nga intra sa isa iya kapag istoryahanay. Mas better nga magpakatawhay ka. Sa mga Aries likawan nga malate. Lucky numbers 5, 19, 22, and 41. Yellow is your lucky color. Para naman sa mga Taurus na tao, Abril 20 tubtob Mayo 20. Yara sa maayo nga pag-istoryahanay, agud ya masulbar ang isa ka problema. Kung daw nagabugnaw na dra ang inyong relasyon, tinguhai nga mahatagan sang tawag na or mapanggitaan sang paagi. Agud iyang mapabalik ang maayo nga pagtamdanay. Sa mga Taurus, lucky numbers 1, 9, 29, and 40. Lavender is your lucky color. Action Radyo Philippine Standard Time, alas 2:47 na kita. Amuyan to ang aton nga horoscope sa subong hapon. Action Nams, may bilin pa ko, may isa pa ko. Sige Dali lang gid Action Nams. Si Ma'am Jovi Monares, salamat sa greetings. Sa kay Ma'am ma'am, nga nagmam na ko lalaki ni siguro ay. Si Sir Raymar Beranio Lingoste. Nag-monitor ko no from Barangay Hagimit, La Carlota. Sino and Pilar and Sinoro? Sige Mama na Sinoro, mayong hapon. Okay, kag kay Ma'am Myla Primavera. Sige, thank you so much, Ged, sa inyo yung pag-monitor. Sa aton nga mga ka-action, standby sa akon nga panumbalik. Ato na Life C. Ang Life C, syempre, another quality product sa Life Extension. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, po di ba medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit,
power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tingkululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una,
Mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong Programa This is My Life. Ang mga nagapatamyaw diri sa ilaya sa hotline, our text hotline nato. Mayong hapon, miss ko gid program mo kag mga advice mo, take care always. Alin ina sa kay 1823. Sige, thank you so much man. Si 6587 mayong hapon mandira sa imo ya. Salamat gid sa imo nga pag monitor sa subong man nga hapon. Si 7682 balya tamyaw ko lang mga taga Mandayaw. Mandayaw 4 La Castellana kag sa mga taga Mandayaw Evangelical Church. Nagapamati gid ko no subong nga hapon. Sige, thank you so much gid sa inyo nga pag-monitor sa subong man nga hapon. Si Sir Manuel John Ong Grand Kapal mayong hapon. Yung hapon lang nagkaligay action JM. Pila ka gani ka days JM nga ano? Action JM. Pila ka gani ka adlaw. Balaan ko gid nga amo nang ginaistoryahan nyo dang ula nyo ko di ginasapak. Ula nyo ko di ginasapak na 4. Na action JM, nakita ko na. Kalakakas ng kalendar ho, nan. Wala na. Sige, diri kita anay sa aton iyang Bible verse of the day. Halin sa Galatians. Verse 6 chapter 2. Carry each other's burdens, and in this way, you will fulfill the law of Christ. Alog lang to action JM sa imo nga paglagaw. Bit-biti lang kami da pa sa lubong. Di niya gani makanto sa may Cagayan. Sakto ko. Cagayan, ikaw malagaw action JM. Mayo lang nga pag-tour. Dali lang kami diyan pasalubong. Ang ending naubos naubos pa bakalya pasalubong. Isa ako no lingaw-lingaw man. Sige, sa ato yung mga ka-action. Diri kita anay sa aton man nga 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus,
King of mercy, we trust in you. I can't say goodbye. Okay, salamat gid sa aton nga mga ka-action sa pagupod sa akon sa Lunas nga edisyon sang This Is My Life. Salamat man sa mga ka-action naton nga nagpadala diri sa ilang nga mga messages, no, mga greetings ninyo. Thank you so much, gid. Sa ngalan man sang regular nga anchor woman Tita Wilma Sugaton, ni naman ang alagad ini si Anna Defensor Lisay. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio!